Arestado ang duha ka mga persona nga ginapahayag nagabaligya sang indi lisensyado nga armas lutang sa ginkasanga entrapment operation sa mga katapo sang Criminal Investigation and Detections Group o kon CIDG Capiz sa Barangay Dinginan, Rojas City. Ang nagkaladakpan ang nakilala nga Sanday Christian Diaz, 37 anyos, residente sang Barangay Banica, kag Roberto Lumayad, 40 anyos, residente naman sang Magallanes Street, Barangay 1 sining syudad. Na-recover sa mga otoridad sa mga nagkaladakpan ang duha ka units ang 38 kalibre nga revolver, 2,200 pesos nga kwarta, kag motorsiklo nga ila ginasakyan. Bangod diri magapangatubang ang mga ini sa panumbungon nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Balita nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Joshua Kenneth Anas, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera.